it will turn to monoglycerides nga which is potent nga natural antibacterial antiviral agent. So especially ning monolaurin nga ara sa D3 Bio, adlaw-adlaw nga inom mo, especially every 8 hours, kaya niya amat-amaton patay ang tanan nga mga virus, bakterya nga nagatago, nagatiner sa imo lawas. So ibagid man, Sir Boy, labi subong, uso naman ang dinggi sa virus. Kung adlaw-adlaw ka gainom, malayo ka matapikan sang gitawag dinggi virus, Sir Boy. Para maintindihan nyo sang lubos, ang inyo lawas, Ukraine. Ang mga kagaw nga sulong sa lawas nyo, tangki sang Russia. Ang imo immune system, soldado sang Ukraine. Kung wala D3 Bio, pudpod ang Ukraine, gipadalaan sila 6,000 ka tangke, boy. Ang mga tangke sang Russia, puro wasak. Sobra 6,000, wasak. Nga, hindi, ang immune system, dito lang sila sa kwan, sa punta. Ang army sang Russia, ang ginagamit nila, Javelin missile. Ang gasugata sa tangke sang Russia, Javelin missile, lupok tanan. Amo di ginahimo kung ginom ka D3 Bio, Sir Boy. Ang immune system pamuyong lang. Kalma lang. Ang D3 Bio ang gaatake. Pag abot sang immune system, manghimos na lang. Manghimos na lang sang patay, Sir Boy. That's why sa labot, kung pigaw ang immune system, suportahan kagapon sa D3 Bio. Yes, dengue, dapat mag-D3 Bio. May ara kang ito, import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio, ang D3 nga may visyo, ang visyo nga may D3. D3 Bio. ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio, ang D3 Bio nga may visyo, ang visyo nga may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mahigo bala ang imo dugo. DTX 500 masamit ka bala gina-allergy. DTX 500 ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigo nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500 masaligan. DTX 500 DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabiling na alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawaan ang pagpangapi bangod apektado gidayo ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akon tulog. Subong aga kaghapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation, wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi.
Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 4:33 sa aga. Ang oras ginadulong naton sa kalawan sang Klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas. TGIF, mga ka-K5, thanks God it's Friday. Adlaw kita sang Biyernes sa aton sini nga pagpangalagad Hunyo 13, 2025. Sa aton sini nga mga ka-K5. Welcome na sa pagpangalagad sang Balitang K5 sa Umaga sa aton sining pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo, ang kampyon nga istasyon. Sa gihapon kaupod ninyo mga ka-K5 ang inyo kinaandan, ang inyo kaupod sa tag sa kaaga. Ako si ka-K5 Ray Espeha Umalay. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5
K5 sa umaga. 37 minutos sa nakaligad sa taknang alas 4 sa aga mga ka-K5. Kamustang inyo sa nga bugtaw? Kamustang aton paningkay-ningkay aka pa? Nagapangapinabla ka mo sa Klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na naka-detox ka pa. Init na kamo sa tubig kag magtimpla sa inyo paborito nga kape, ang kape nga kampyon. Kag hindi kamo magdiabetikon. Ang kape nga Klinika DTX Coffee Mix ni Dr. Ramil Itanguy. Ginaabi-abi tanang aton sini mga suki, mga pinalangga naton nga mga tagpramati sa kahanginan nakatutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo 88.7. Ang aton sini nga mga listeners, mga KISS, K5 Iloilo solid supporters. Ang aton sini nga mga K5 taxi patrollers, aga pa nagapasada nagalibot sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa aton sini nga mga taxi patrollers, mga modernized jeepneys WVTC. Sa aton sini nga mga tricycle, e-bike driver, tricycle driver. Good morning, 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 good morning. Bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na! Sa aton sining mga overseas Filipino workers abroad sa K5 Funds Club International 1 and 2. Kamusta kamo tanan sa tanan nga mga nagupod sa aton via online, Facebook Live, live na live kita nga makitaan, mabatian mga ka K5 pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka K5. I-like, i-share, i-follow. Kay bisan din ka man nga bahin sang kalibutan basta may internet connection ikaw mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalaga duay gid pudaw ang aton sini nga hatag sa inyo sa mga impormasyon kag balita diri sa K5 News FM Iloilo. I-like, i-share, i-follow ang aton sini nga mga social media accounts sa aton sini nga mga ka-K5 para anywhere in the world updated kamo tanan. Good morning na sa aton sini nga mga aga pa nagaupod sa aton sini nga Facebook Live. Always present, wala sang absent. Ma'am Annabel Luzada, Lizette May Fernandez Casamorin, good morning lang live dira sa may Bongko Putotan. Sa mga taga Bongko Espeha family, kadamo sa mga Espeha da sa Bongko Putotan. Salamat gid sa inyo mabawi kita sa sunod Nonito Sumbong, good morning. Ray Espeha Umalay, K5 Ray, good morning. Patamyaw gid sa mayong aga, Sir Nonito Sumbong, thank you gid sa pag-greet sa aton sini nga mga ka-K5. Thanks God it's Friday, Ma'am Bings PSG. Thank you Lord for another day, for another life, for another blessing. Jelen Joy Basco Balaan, Ma'am Raquel Gobatanga, good morning sa mga taga Ingori La Paz. Winifreda Sarmiento, Sera, malakat ko anay, nangita tanay kwarta. Okay lang na Ma'am Raquel, mambal ka nga malakat ka, hindi ka lang magambal nga malupad ka, waga pa Sa kay Ma'am Rio Tabuada Ondoy, kay Ma'am Pebe Tabuada sa Barangay Gustilo La Paz, nagapamatigid always sa K5 News FM Iloilo. Good morning, Ma'am Laura Sumagaysay, Nenita Del Prado, good morning ka K5 Ray Ari kami diri sa Siniquay Lapus. Nagapamatigid always sa K5 News FM Iloilo. Dira sa Barangay Alalasan.
Ambal ni Ma'am Laura Sumagaysa, ikaw walang permi, absent si Ray. Palagawa nyo man cookies, araw-araw mang kinyo. Junel Espanyola, good morning, good salamat gid sa inyo sininga pagpamati. Ang oras alas 4:42 sa aga mga ka-K5. Oras na para ibalon nato ng lakat sang panahon subong nga aga. Kamusta na bala ang low pressure area, ang LPA nga ara sa Philippine Area of Responsibility. Ara pa bala subong, kamusta ang sitwasyon sang maoranon nga tiyempo aga pa mga ka-K5. Maramig ang aton sininga panahon. Maramig. Ibalaon tama ng K-Sabihan ni K5 Bueng Sinyere subong nga aga sa aton sining nga pagpangalagan. And of course, ang aton sining nga weather update. Ma'am Lene Pedroso Danivas, good morning. Sa kay Ma'am Raquel Ambalya, balaan mo na si Rhea nami maglupadya. Joey Bunda, Sir Joey Bunda and Ma'am Pinky Bunda nagapamatigid sa aton sining nga pagpangalagan sa Putotan, Iloilo. Mga amigo nato ni, mga abyan nato ni sa may Putotan. Arnel de los Santos, good morning ka K5 Bray watching live from Pasig City, Iloilo. Nakastandby na ka K5 Bueng Sinyeres, ka K5 Bueng, kamustang lakat sang panahon subong adlaw sang Biyernes. Yes no, mga K5, mayong aga gid sa inyong tanan. Kagang aton nga latest weather update sa subong adlaw no. Ang low pressure area bala kahapon nga nakita naton sa may Itbatayat, Batanes, ang nahimo na nga tropical depression o kun na nahimo na nga bagyo mga K5 kag ini ang gitawag na nga Auring as of 10 p.m. mga K5. Balik naman na sa letter A mo no. The first tropical depression for the year 2025 ka K5 Wing Sinyeres. So tropical depression na siya, ara na siya sa diin nga location subong sa Itbatayat, Batanes mga K5. Pinakapunta-punta na niya sa Pilipinas no, lapit na niya sa pungsod Taiwan. Ka K5 Wing. Oo, kaga ano ina may nagapadulong man ini northwestward o kuna sakto to hambal mo ka K5 Ray, nagapadulong naman ini o kung pagwa sa Philippine Area of Responsibility. Kaga may maximum sustained winds ini nga 45 kilometers per hour. Kaga may ganito pagpamadlos o kung pagpamadlos nga naga hasta 55 nagalabot 55 kilometers per hour mga K5. Kaga gani no ang subong adlaw no ang aton gid nga lauman nga mga eksperyensya kita sa magulugal umon, tub-tub magalumon nga kalangitan nga may pugtak-pugtak nga pag-ulan kag pagpanagoob mga K5 tugal naman sang easterlies. So muna mga K5 no ang aton sining nga lakat sa nga panahon nalipay kita kay nga magwa na ni sa Philippine Area of Responsibility ining si Bagyong Auring kag nagpanyaga lang diri sa Pilipinas. Nagpanyaga lang kag nangapi kag naggalakat. Thank you Auring ha. O parehas man nablangan na mista ka lang nag-eat and run ka lang. Sa aton sining nga mga K5 pero pasalamat kita kay ti hindi amuna ka grabing gimbili ni Auring diri nga halit sa pungsod Pilipinas ha. Pero way makita nalipay ngati sa paglakat sa Pilipinas nagapit pa sa Taiwan. K5 Wayne dito gid sa Taiwan ang iya sining padulong no ni Bagyong Auring no sa aton sining nga mga K5 mo kumano si Bagyong Auring dito sa sa may pungsod Taiwan. Maano? Ha? Maano? Manghula. Isa. Ti si Madam Auring. Pero ambal kani isang akon to nga kilala nga amigo nga Taiwanese tour guide pagpa-Taiwan namon last year sa aton sining nga mga K5 si Lawrence ang ngalan to sang tour guide mo si Lawrence. Ambal ya Philippines is a very good country. The Filipino is very friendly. Ambal namon why? Filipino is very friendly. They always give us typhoon here in Taiwan.
Ano, taga-salo sila sang bagyo nga Lins Pilipinas mo. Kind. Very kind, very friendly kunong Pinoy kay ginatagaan kuno naton sila sang bagyo. Ma'am Rosbic Branya Talaron, good morning. Asha Ahmad, good morning. Si Ray and Miss Weng. Nonito Sumbong, good morning. Ning Ilumba, good morning. Lord Jesus Christ, thank you for the opportunity to see this beautiful new morning from me, Ma'am Ning Ilumba. Good morning, Ma'am Ning. Salamat, kid. Salamat man sa Ginoo. Sige, kay Paiboy, ang emotioning nga kay sabihan aga pa. Yes, no mga K5 ang aton niya kay sabihan subong nga aga amo ang tanan mga desisyon kag akto may nagakaigo tanan na nagakaigo nga kabaylo mga K5. Nagakaigo. Gani. Oh, nagakago nga baylo na ano man. Siguro natuyo pa ning nag-ubra sa graphic. Sino siya nag-ubra siya tanan nga mga desisyon kag akto may nagakaigo nga kabaylo. Okay, ano na ang buot silingon sina sang imo kay sabihan yes, now mga K5 ang buot silingon sang aton ang kay sabihan subong nga aga mga K5 no. Kung ano man ang desisyon amo na mabal naton desisyon mo nga maayo man o kun malain may may nagakaigo nga kabaylo mga K5 kung sa consequences konsekwensya no. Ano bala ang mabal naton nga nagakaigo nga kabaylo. So hindi naton na ma-identify mga K5 no. Nagaabot na do amo gani naman na may good may good and bad karma mga K5. Just like for example, if mangilig ka manglibak sa upod mo, mahilig ka manglibat sa mga iban nga tawo, yes. Na di basi kag ang karma nga nagulat sa imo, no? Basi tubuan da sang timos ang imo sini nga bibig kag magabog. K5 Bueng. Yes. Ngara pag nga ang karo ginambal mo, may galibak ka nimo or may gapang libak ka mismo, ikaw mismo. Yeah. So hindi gid malikawan mga K5 no. Nga maabot ang tion nga ikaw libakon ka man, makasala ka man, libakon ka man. Ka lang da tapos kadton sang giting ang baba mo. Na mga mo na lang nga karma ha. K5 Hindi ang kamot. Hindi ang kamot yan. Kamot yan tiya aksidente lang na iya pero ang bibig ya pinasahi gid ako sa bibig kay mo kadton pasabi kay rigor. Ging pangit sa sang giting sa hari sang giting sa iya sining tawag na sa iya sining gawi. Yung pang-osa sang hari sang giting. Balya grabe matusir nga diri lang kuya nagpanghilo sang giting sa building ta. Pagpuli kus balay didto kuya ging balusan. Dito kuya ging kagat sa gawi ko. Ang balya siguro gatik sanay to ang mga ilaga di sa estasyon kag balay mo. Amo namlampal mo nga kung ano ginubra mo, mabalik si mo. No? Sa aton sini nga mga kakiti ni gibrate paghiluan nyo to mga giting this building ni kundi balusan sa aton sini nga mga K5 no, something like to do with the our daily life sa K5 Bueng Senyeres. Kung ano nga aton nga ginubra sini mo nang balila nga if you do good, no? You will receive blessing. Or you will also receive a good karma sa aton sini nga mga K5. But if you do bad, no? Don't expect good things to happen. K5 Bueng Senyeres, no? Sabi naman na kung gawbra kag malain kag mayo nga balos ang nagabalik simo kundi tanan lang nga tawo mo obra sang malain eh. K5 Bueng. Sakto man na. It's always a blessing to do good to others, no? Ambal nila don't do unto others. Unto others. If you don't want to, others do unto you, no? Sa aton sini nga mga golden rule. K5, no? Ang aton sini golden rule. So ano na sa saligay nun? Amo to. Ha? Hindi mo hindi mo paghimuon sa iban ang hindi mo gusto himuon sang iban sa imo. Sa aton sini because honesty is the best policy. Ma'am Josephine Flores Diaz, good morning. Ma'am Weng, Ma'am Ning Ilumba, don't do to others what you don't want others will to do to you. Okay, okay Ma'am Ning. Sa mo na Ma'am Ning. Sa aton sini nga mga K5 ba. Mo nang bali Ma'am Ning Ilumba.
Sa aton sini nga mga ka-K5, ka-K5 wing, ikaw sa kabuhi mo may nakabaton ka na karma. Prangka na yung istorya ha. Kay di man ta perpekto, kapang liba ka man kung kaysa, gaur kapang liba ka man sa una siguro. Ano nga karma? Hindi na malikawan ang panglibak. Inamin ko, we need to share that to others para at least mamba sila ngay tuod gali no kay ka-K5 wing ganito namumo to sa pagpanglibak yato sa sinotong ging panglibak yato. Ano nga karma? Ano may good and bad karma? Una kita sa bad karma. Anong pinakamambal mo binga pinaka-bad karma? Sino butang siyang karton din nga gayupok sa dalop. Ang tungtungan ko sang tiil ko di ang karton din nakabutang des dalom mo gayupok. Ano ang mambal mo nga bad karma sa imo sining experience sa kabuhi mo? Siguro ang nadumduman ko lang mga K5, ang dambal na to ng... Pwede saya pwede saya petty things nga karma, pwede saya mambal mo seryoso gid nga karma na. Siguro like may tao ikaw nga dogin underestimate. No, underestimate mo mga K5 na. Tapos mabaka sa ori amo na siya. Subong na mas pa siya, mas angat. Okay, hindi ko mabanga mas angat pero mas tayog ang nalabot ya sa kabe. So that is what I consider. Yes, consider nga bad karma. Ang gin-judge siya sa iyang sitwasyon subong, not knowing there is a lot more pa K5. There are a lot more waiting for him or for her, no? Sakto na siya, that's why nga do not underestimate the capacity of others, no? Yes. That's why if you have somebody nga mabalaan dabi nga they are not really performing on a certain things or on a certain set of tawag ni situation bala, no? The better thing that you need to do instead of underestimating their capacity is to to tell them frankly, no? Na just like for example, I think you are not really capable of doing this, no? Of doing that, no? Siguro it's better to find your own strength, no? It's better to find your own tawag ni ang passion bala, no? Yes. Basi ang ini nga trabaho is not for you, no? And you will excel better sa iban nga bagay, no? So don't let that tawag ni opportunity, no, nga madula sa imo, no? So samtang temprano pa, if you know that you can do more, if you can do better, just grab every opportunities nga mag-abot sa imo sini nga kabuhi ka K5 wing senyeres, yes. No? Because you cannot tell where tawag ni the right place and the right time for you mo, no? Ka K5 wing senyeres hindi mo pwede mambal nga diri lang ko basi amo ni, no? But if you try other things sa aton sini nga mga ka K5 and if you involve yourself, no, sa mga bagay nga mambal mo nga ti basi diri ko nga bagay mangin successful sa akon kabuhi, no? Why gid na sang imposible ka K5 wing senyeres, yes, no? Ako siguro mambal ko isa sa mga tawag ni mga bad karma, no? Nga akon man sininagyan ti amo na gani ang bal mo nga kung kaysa hindi man malikawan makahili istorya ka man sa isig mo kapareho, no? Especially kung may mga nanutaran ikaw, no? Ti sa samtang ga istorya ikaw sa kaupod mo, samtang galakat ka mo sa dalan, no? Ti natapakan mo gid ang hindi dapat matapakan. No? Ha? Gapanaghol. Hindi gapanaghol. Ang natapakan mo. Hindi. Wag na gapanaghol, gabalingaso. Tag-iya na gapanaghol. Ang tag-iya gapanaghol. Tato siya ni magkakipay mo ng mga instant karma na ya. May mga karma man yung buhay mo. Instant karma, no? Sa aton siya ni nga mga kakipay, sa aton siya ni nga mga kuturan. Good morning nang sa Iloy ko gapamati sa bunga kay Merlinda Umalay dira sa mga taga-barangay Tumkon Ilaya Putotan. Good morning gid sa inyo nga tanan sa aton siya ni nga pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga. No, sa aton siya ni nga mga kuturan gototoy kadlaman kay Ma'am Josephine Florindo Diaz Teresa Alcunada Redonda. Nagapamatigid always no sa K5 News FM Iloilo
88.7. Alright? Alas 4:50 sa aga mga ka-K5. Ang K-sabihan naman natin sa bunga aga, K-sabihan sa Ginoo ara sa Proverbs 16:9. Sa aton sining nga mga ka-K5, ang siling sang aton sining nga Ginoo sa iya sining nga K-sabihan, in their hearts human plan their course. Their course, but the Lord establishes their steps. Sa aton sining nga mga ka-K5, in their hearts humans plan their course nga C-O-U-R-S-E ha, no, sa aton sining nga mga ka-K5, hindi siya curse nga sumpa nga C-U-R-S-E ka-K5 weng sinyeres, kundi course, as in the spell out as your corso bala, no, sa aton sining nga mga ka-K5, no, sa aton sining nga mga kuturan, no. So hambalya, in their hearts humans plan their course, but the Lord establishes their steps. Anong bot silingon sini? We humans are tend to plan, no, sang aton sining nga mga handom or sang aton sining mga plano kakipay ba weng sinyere sa kabuhi ta. But if you think deeper behind of those plans, of those successful plans or even non-successful plans is the Lord, no? The Lord establishing your steps, no, towards your plan kakipay weng sinyeres. But silingon, in every plans and every successful or non-successful things happen sa imo kasi nga kabuhi, no, there's always a God, no, guiding you, no, sa aton sining mga ka-K5, and you always think to that na amo niyang pagbuot sang Ginoo kakipay weng sinyeres, no. Hambal ganin nanda ka-K5 Ray ang habal na follow what your heart desires, no? But do your best and God will do the rest. Correct. Sa mo na amba mo ikaw buga plano sa imong kabuhi, pero sa likod sang plano mo, ang Ginoo ang magaubay or magatoy-toy sa imo pakadto o kon padulong sa gusto sang imo tagipusoon. Correct, no? So mo na siya, it's like choosing the right person, no, to be in your life forever. Kasi 5 years, no? That is why kaisa kita nga mga tao, we tend to choose or to admire somebody. Nadumduman ko sa una, when I was in high school or grade school, I have this standard nga mambal ko nga someday I will marry a person, no? Nga amo ni siya, amo nito, amo ni, no? But the Lord is have a different plan, no? Sa imo sining nga kabuhi, no, kis ginalain niya kay 5 weng sinyeres ang imo standard, no. For example, para bi kay 5 weng ang gusto ya bi pution, no, parehas man siya kaputi, no? Gusto ya chulut chabi, no, buyunan amo nang handom niya sang una dabi, no, nga makaupod siya sining nga kabuhi, no. Tagaputotan, no, mga mo na bi nga mga handom iya, isa kasiman, no. Siman luloko. Katong sini nga mga ka-K5, no? Galing kay ang Ginoo may plano kag hindi amo na iya ang gusto sang Ginoo para siya. Kaya ang gusto sang Ginoo siya may bungot, may bigote. Hindi ako na kaya kapangbalbas na ko ha. Sa aton sini nga mga ka-K5, slim ang lawas. May buyon to. Skinny. May buyon na. Way kuyat balo. Para mo nakita nga may buyon sa kagapabayo man na siya. Tapos, tawag ni, hindi taga-pututan, taga-dumaraw. Atong sini nga mga ka-K5, no? Basi mo na yang, ginalain niya sang Ginoong imo taste mo. Di ba? Tapati ka nga mo ng taste mo sa unahaw. Ha? Wait ko naghahandom kasiman. Ano namin ko ang mga tawag ni, ang tall, features, dark, and tall. No? Mga features bala sang isa ka lalaki or isa ka babayi, dabi. Di ba? Ginalain si Ginoo because sa balya hindi na para sa imo. Amo na yan para sa imo. K5 buweng? Ang maganda ginabaki-baki sang sang Ginoo mga K5, no? Ang mga laban nga gusto naton, ang mga tao gid nga mabal naton, ang gina-dream naton, gina-admire naton. Amo pa na ang hindi naton. Elias gini? Ha? Ohahay? Ohahay! Ang bal ni Ma'am Ning Ilumba, ang Ginoo ang magatoy-toy sa imo sa tanan nga mga desisyon because may ara sa ginaaman nga mas maayo nga plano
para sa aton tanan. Mm-mm. Kurikong ko'y lamang ning ilumba. No? Sige, kakipay buweng senyeres. Yes, no, ang ini nga update ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center, ini si K5 Wayne, 02 Senyeres para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Salamat kay Kakay Bueng senyera sa imo sini weather update sa ato sini mga pilanggang mga tagpalamatigay sa ato sini nga kay sabihan aga pala 5:02 sa aga oras diri sa balitang K5 sa umaga. Kaupod yung sigyapon ka K5 Ray Espeha Umalay. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa Aga pagkadlaw si Sir Nonito Sumbong. We have 35 live viewers right now. Ma'am Rosebeck Branya Talaron, akon gusto Sir TDH, tall, dark, and handsome. Kaso baliskad ang ginatag mo. Grabe ka ba? Grabe ka ba na nabot sulingon mo? Tall, dark, and handsome ang gusto mo sa una. Pero ginatag si mo, Ma'am Rosbeck Branya Talaron, si Jason Talaron. Si Jason Talaron, ano na siya, ang PDM. Anong mo sulingon sang PDM, Ma'am Rosbeck, no? Potot. Potot. Dark. Ang M, medyo gwapo. Hindi taman pagambal nga lawo. Ay, kay gwapo bata mo. Ang bata mo nga daan do si Jason Talaro ng tsura karon ang balo mo na karong laway ni laway bata mo. PDM lang, PDM. Ma'am Rosbeck Branya Talaron. Jenny Siman, good morning. Sa ato sila mga pinarangga nga mga tagpalamati alas 5:03 mga kabyanan sa pagbalik naton na kuhaon naton mga detalye sing aton sini mga natipon nga mga balita nga natipon sa aton sini mga unit field reporters sa nagkalain nga mga beat assignments sa mga headlines, mga top stories of the day. Sa mga balantayan nga mga balita, mga ka-K5 ginatipon sa aton sini nga pagpangalagad, estudyante nga nabungguan sa ambulansya sang PRO6 sa Haro, ginbawian na sang kabuhi. Drug accomplishment sang Iloilo City Police Office gindayaw ni Mayor Jerry Treñas. Pagpungko ni Colonel Kim Ligada bilang direktor, ginatagan sang importansya sang alkalde. Sa dugang nga mga balita, lalaki arestado matapos nakuhaan sang hindi lisensyadong armas lutang sa adlaw mismo sang kahilwayan. DOST6 iga-host ang 2025 AI Fest sa Iloilo sa bulan sang Agosto. Kag sa dugang nga mga balita, mga ka-K5, duwa ka most wanted person sa kaso nga pagpanghimulos na dakpan sa sipirado nga operasyon sa Banwa sang Barotac Viejo kag Sara. Sa dugang pagiddaton sini nga mga balita nasyonal, hibalon kag tutukan man naton sa aton sini nga pagpangalagad kay ti sa aton sini nga mga kuturan. May good news kita para sa aton sini nga mga manunudlo kay perma na lang ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ginahulat para sa bago nga ginratify nga promotion na system sang mga manunudlo sa pungsod Pilipinas. Sa dugang naton sini ka mga balita international, masubo nga balita kahapon nga daw sa aton sini nga mga ka-K5 bangod masobra 200 ka mga pasahero sang isa ka eroplano nga Indian na airplane ang nag-crash mga ka-K5 matapos gid lamang ang pila ka minutos nga pag-take off sini. Masobra 200 ka mga individual ang nagkalamatay kag may isa ka survivor sa sini nga mga tinion. Sa aton sini nga mga ka-K5, masubo-subo ini nga mga balita. Ano ayhan ang ginalinan, ano ang investigasyon nga agolpyada lang nga nag-crash ining eroplano nga ginasakyan tanan sang 200 ka mga pasahero, mga ka-K5.
Alas 5 sa aga, magabalik ang balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. With Vizio. Ako siya na, i-for problema kung gitang ako na regular na regulars. Galagod, itatlo ka bulan. Sa pagtumar ko sang D3 Bio, okay, gitang resulta, subong normal na gila. D3 Bio, D3 Bio, yung may Vizio. Ang Vizio, yung may D3. D3 Bio. Sa sports, nagkabantay sa lula ko na may Alzheimer disease. Sumanagin ka manipaton, itry na ako tumaron sa D3 Bio. Nilalang ka pula ng balik normal na pag-insakon ni lula. Pangod na sa D3 Bio. D3 Bio, ang D3 Bio, yung may Vizio. Ang Vizio, yung may D3. My family history pa nakabuos ang diabetes. Ang DTX 500 ka. Sa taas pa na ang iyong blood sugar. DTX 500 ka na. DTX 500 ay powerful. Kaya nagkapulong sa iyong blood sugar. DTX 500. Garantisang efektibo. DTX 500. Nagkapalatino pa na ang iyong panunod. Nagigit pa na ang iyong nga uhas. Sabi nagkapanginis. May diabetes ka na. DTX 500 na. DTX 500 ay powerful. Kaya nagkapanunod sa iyong blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Kinis mas mataas ang ako yung sugar na katiyan ko ang DTX Coffee Mix nga bulong galiini nga kapiin tilawan ko manhin pagsing ang ako nga lawas kag nagtubo ang ako sugar kay mayara ini gali isa ka palaya extra. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, ilang butos ako dyan, pailan ko sa radyong DTX Coffee Mix. Nga ako man, na pagkidang ang kapaman niya, regular ang akong pagbangun mula sa hangin ang akong tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mighty C. Alkaline ng Vitamin C. Ako si Anika, nayad ko mag-iigali, may UTI ko. Ang tiya ko, naghambaray ko ang may TC. 1 capsule, 3 times a 1 a week lang. Nagayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Mighty C. Sa mga butika. Mighty C. Alkaline ng Vitamin C. Si Baby, ang sanhan na ka. Isi magwala ko ang mga kinata. Ang sa kalimutan sa mga. Pero sa pagsulit lang sa may TC. Sabi ko, lang isa na tayo kahapon na. Mighty C. Sa mga butika. Wala sa maya ay isang nanunan katungay. Salamat sa iyo walang untang suporta sa pagpamati. Sa naaman ni Timon, ang Diyos Mawalas. Ako si Tifar Madeline Abarapad, o mas kilala bilang Nanay. Halos 4 na tuwing na ako na nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nico. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM kung atay Radyo Bandera, daw mabuday ang desisyon bangod mag-asugod na masok sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalik sa digital media center. Nagpasalan ako sa aking kaulitan na kung hindi ko pagkasinan, wala rin ako sa mga patunan. Tugtong isa kaadlaw na bayuan ang tagal ng pagpapabudlay sa aktivisyon at digitisyon. Naging station manager ako sa K5 News at Sara. Isa ka kadadagdan, naging pagpilihan. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sa kumpiyansa, suporta kag pagtulong sa akong kapasidad. Padayon kami na magapanunma na mas naging maayo at magaservisyo sa Kristo. Dala ang respeto kag pasidulog sa imo na naging isa kahaligi sa among pinagdagdag. Mga ka-K5, ano man ang mga eksperimensya ang atong ginagya sa sunod sa pagbugnay, kalipan at mga hamay sa mga butika. Kita, padayon nga mag-aupo, bangod wala sa payay, bisa. Dr. Rami Uy, good news! Libre? Mayroon ang mga masunod ng mga schedule sa consultation sa Policy Branch sa Magkanto Canalones ng Wales sa Salvation Street at Airport A5 Street Barangay Poblacion Pasig City sa Harong Branch naman ng Magkanto San Carlos Montes Miyerkules, Viernes, kada Domingo na ang taxi
Guadalupe Street sa kilid sa Robinson Saro. Ikayong hawasanuman alin sa klinika In behalf sa K5 News sa Pangkalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sa ginbaha ang unang istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang nga gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sa trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan na sa aga. Welcome back sa pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Welcome back mga ka-K5 sa Balitang K5 sa Umaga, oras alas 5:12 sa aga. Ginadalong sa ato sa Kalawan sa Klinika D3 Bio sa Uboy Lanat si Pontrang Gaso maginom sa Klinika D3 Bio. Meron sang antiviral, antibacterial, antifungal mga ka-K5 nga saragil makabato sa mga viruses kag bacterial infection nga tugas sang hilana tubo si Pontrang Gaso. Maginom sa Klinika D3 Bio para protektado kita permi kung gusto mag-ayo mag D3 Bio. Sa may mga diabetes, hypertension, high blood, hindi marami nga blood circulation sa lawas nila, mag-inom sang Klinika DTX 500 mga ka-K5. Kaya ang Klinika DTX 500 ay saragin makabulig sa ato sa nga ikaayong lawas. Ang Klinika DTX 500 mga kuturan nga mahimo sa ampalaya extract kag sugar cane extract kalin sa panit sang tubo. Ang nakitaan sa mga eksperto nga magaranon sa antioxidants. Ang antioxidants nga nagapatay sa mga free radicals nga nagatuga naman sang balatian sa aton sining lawas. Kaya gani para ma-detoxify matinuan ang aton sining dugo mag-inom sang Klinika DTX 500 food supplement. Ang mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy ang mabakal sa mga butika kag sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center na pamtang sa nagkalain-lain nga mga klinika product center naton dira sa may Pasig City mga ka-K5 sa poblasyon nila Ward Pasig City. Tupad lang sa MCR Agriventure may free consultation kita dira sa Cosmart Kalinog. Sa mga taga Kalinog bakal kamo dira sa may Cosmart Kalinog everyday may free consultation kita dira. Sa may Miagao Public Market sa Unhanya ara dira ang aton sining Klinika de Alternativo tupad lang sang MCR Agriventure. Kagdiri naman sa may Haro branch naton mga ka-K5 ang tupad sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center nato na mo ang aton sini mga ka-K5 nga kilid lang sang St. Rovers International College dira sa Robinson Saro. So may free consultation man kita dira sa may Klinika branch naton sa Haro. Gani sa mga ka-K5 naton hindi makalipat ka magbakal, magtumar, mag-inom sa mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. Ila binigid nga maulano ng tiyempo, uso ang hilana trangkaso ubo, uso man ang dengue, uso pagid ang monkeypox. Dapat proteksyonan tang aton sini kayong lawas para protektado kita permi. Jason de la Cruz, good morning. Soronito Sumbong, good morning Ged. Totong Labiogo, mayong aga nagapamati dira sa may Pasig City always. Sir Bibot Betselosio, good morning. Jenny Ray Siman, nagapamati diri sa K5 Balita sa Umaga. Roy Fama, good morning. Naka-standby na si K5 Karen Badilla sa patrol para sa mga nagapanguna kaging bukada nga mga balita. K5 Karen, kamusta ining estudyante? Do pa na bawian gini sang kabuhi anong plano sang PRO6 matapos nga aksidente nga mabungguan nila ning estudyante sang ila sining ambulansya. K5 Karen Badilla sa report, please stand by. K5 News FM Hampion Report. K5 Ray ang nagkasubo no ang Police Regional Office 6 bangod sa natabo ni sa estudyante 18 anyos ini nga babae K5 Ray nga tigin bawian gid sang kabuhi matapos siya nga nabungguan sang ambulance sang Regional Medical and Dental Unit
dito sa may barangay Dungon B sa distrito sang Haro, Hunyo 4 sang aga ka K5 Ray. Kung madumduman ang ining estudyante, nagatabok na siya sa pedestrian lane pero nalabot siya sa gihapon sang ambulansya sa medical and dental unit no sang PRO6 nga pagadto kun tani sa Iloilo Police Provincial Office o kun sa may Banwa sang Santa Barbara ka K5 Ray. So sa aton nga pag-interview sa kay Police Lieutenant Colonel Arnold Solis ang spokesperson sang PRO6, ginpahayag sini ka K5 Ray nga nakadepende as pamilya sang victim kung ma-file sila sang kaso batok ni sa driver nga patrolman no sang ining ambulance ka K5 Ray kay sa subong ang ining driver ka K5 Ray nga wala nagilingadlan sang aton nga kapulisan nagapadayon sa gyapon sa pag-duty dito sa may medical and dental unit ka K5 Ray sa Campo Delgado pero kung mahibaluan ka K5 Ray alas 2 ni sang hapon Hunyo 11 sang napatay ang estudyante ka K5 Ray no samtang ginabulong sa ospital kaya according sa Traffic Enforcement Unit o kon TEU sa Iloilo City Police Office nga umpisa sang gindala ang ining estudyante sa ospital why na ni sang improvement ang iyang sitwasyon ka K5 Ray kasi damo nga mga operations ang ang ginhimo sa iya ka K5 Ray no ginpaidalom siya sa mga nagkalain-lain nga operations tubtob nga why na nasarang sang victim ang sitwasyon sang iyang lawas ka K5 Ray amo ni nga sang June 11 alas 2 sang hapon ginbawian gid siya sang kabuhi ka K5 Ray. Okay, san o gani ni tabo ang pagbunggo siya? June 4. June 4. So gin-confine pa sa hospital pag-confine siya na ano na siya under coma na siya ka K5 Karen? Yes, ka K5 Ray, according ni sa PEU, ni siya, ginpaidalong pa ni siya sa mga lain-lain nga operation, according sa PEU. Pero, in fairness to the Police Regional Office 6, with the expenses ng pamilya sa hospital and sa natabo sa biktima, willing man sila or may ara na sila nga mga nauna nga mga tawag ni K5 Karen assistance para sa pamilya? Yes, K5 Ray, according sa kay Lieutenant Colonel Solis nga sang June 11 pagkabalo nila sa natabo gid kag sang gid isang gindala gid sa ospital ang bata or ang estudyante ka K5 Ray may ginpahatag dayon ang PRO6 nga kwarta para sa inugasto sang family ka K5 Ray. Okay. So sa sini nga natabo aksidente ini no kiti ambulance car ini sang PRO6 and during that time ka K5 Karen may sulod gid man ang ambulance car? Wala ka K5 Ray bali going lang gid sa IPPO ang ining ambulance. Okay. So madasig ang pagpadalagan? Yes. Okay. Amo ni nga nag-alang-alang sa pagpreno ang ambulance pero mamo kung kaysa mo maning problema sa mga ambulance car naanad dabi ni sila ka K5 Karen ngati sa layi ginapasugta ni basta ambulance car mamo pag ambulance car ano na sa mo tawag ni emergency vehicle ina siya ka K5 Karen Badilla and under the law so aton sini nga mga ka K5 basta gani ambulance car or emergency ang sitwasyon may right gina sila ka K5 Karen Badilla nga magpadasig kay ti kabuhi ang ginalagas mo kag magsalot sa linya ka K5 kag ang mga driver ang mga private vehicles ang mga public vehicles dapat mapahigad gina ka K5 Karen and mahatagid sang alagyan para sa mga ambulance vehicle. Ugaling what we're just trying to say is that sometimes ining mga ambulance vehicle kung wala man lang sang emerhensya bala sa sulod ka K5 Karen, wala man lang sang pasyente sa sulod, hindi man siguro necessary nga dapat padasigon mo dira kung wala man lang emergency bala at all ka K5 Karen, hindi man siguro nagakulugan nga idasigon mo gid ang dalagan mo kung madali-dali kagida ka K5 Karen Badilla?
Yes, correct ka K5 Ray. Tiya mo ding natabo ang according ni gani sa PEU pagkabunggo ni sa bata mga 4 meters ni ang kalayoon so ang iya nga gintabugan ti ang ano itawag nalampos man ang ulo ni sang estudyante sa semento ka K5 Ray amo na nga ang iya nga injury. Babaye ni babaye? Sa ulo niya. Yes, babae ka K5 Ray. Din sa eskwela? Dere sa University of San Agustin ka K5 Ray. Oy. Hindi pa man graduating kay 18 years old, probably mga first year college, no? Yes, K5 Ray. First year college or senior high? Di sa subong, ang ginahulat-hulat diri ka K5 Ray sang PRO6 man ang mangin desisyon sang family no kung ma-file sila sang case sa against no sa driver. Pero anong settlement just like for example okay ginulat nila ma-file kaso but ang kapulisan naton specifically di PRO6 ang Police Regional Office 6 naton na they are willing man to settle sa pamilya ka K5 Karen just in case nga ti hindi na mag-file kasong pamilya sabton bala tanan-tanan nga gastos sang PRO6 sa K5 Karen masubo ni sa pamilya mo. Butang ka aksidente na tabo way manaton way may ginungod sang driver to sang ambulansya pero ti ang pamilya bala nga dosunano bala ka K5 Karen madulaan ka sang bata estudyante pa 18 anyos sa damo pa natani sang andom sa kabuhi ka K5 Karen. Yes, according kay Lieutenant Colonel Solis, willing man sila ka K5 Ray pero nakadepende sa gyapon sa family kung ano ang mangin desisyon. Pero kung ako sa PRO6 whether ma-file sang kasong pamilya o kung hindi tagaan gid nila sabton nila baydan nila tanan to nga mga gastos ka K5 Karen Badilla. Ang sunod diri sa aton nga spokesperson nga may nauna na sila ka K5 Ray no nga nahatag tanan gid gastos sa ospital balaydan sa ospital balaydan sa pagpalubong tanan nga kinahanglanon sang pamilya ihatag nila bahala na ako ma-file sila kaso da because ka K5 Karen masubo ni sa patsang pamilya nga ti madulaan sang imata bagod lang sa sinang aksidente tapos ako yabi personally no sa ako na nga paglantaw why man to gali unod to yang emerhensya gid sa sulod unless otherwise kung nagadali to sa kay may kadtuan sa nga emerhensya man pero ti mabalik man lang to sa gali iya sa IPPO kung di ko magsala. Yes. Yes, mapa IPPO siya. Sa aton sini nga mga K5 Karen Badilla. So i-try to be as what sige Police Lieutenant Colonel Arnold Solis sa K5 Karen regarding sa sini kung ang tanan-tanan ng mga expenses bala cover nila. Yes, amo man nakaroon ang idugang naton nga i-follow up dito sa Campo Delgado kung ano ang kung bala nakaistoryahan na sila ka family kag ano pa gid ang mga dugang nga bully. Taga diin ang ang estudyante ni. Wala gin-mention na sa aton ka K5 Ray kung pero mas manami ni ka K5 Karen sa Santa Barbara bala natabo dila. Hindi diri sa may haro sa Dungon. Ay sorry taga sa Santa Barbara tani mabalik ining ambulance car pero sa Dungon haro na natabo. Tama. Kung pwede na to mabalikan ang Haro Police Station kay K5 Karen to ask ng certain details about this victim, no? Kay katuan mo o si saon mo na dito tagalining biktima way patatambalan ko tagalining gid no? Wala pa. Pero so ibaloon naton katuan naton ng pamilya kuan taman sentimentong pamilya kay K5 Karen. Yes, ka K5 Ray. Katuan mo video interview kita dito, sitwasyon dito sang pamilya. Interview ta no taning handom sang bata nga ni kay 18 anyos ni. Eskwela pa ka K5 Karen Badilla, kapilani nga bata sa ila sini nga pamilya. At least bala mabatian ta ang sentimento man sang tawag ni sang pamilya. Well and why manaton niya kon nga gina-judge kag ginapakamalot gid ining driver nga nakabunggo kay ti for sure katapo man isang PNP sang Philippine National Police sa aton sini nga mga K5 uniform personnel no K5 Karen. Yes, patrolman ni siya ka K5 Ray. Why manaton ni siya kon nga ginapakamalot gid but then this is already an incident tatabo na ni K5 Karen Badilla no and we wish nga kahit papano mahibsan ang kasakit kanabatsagan sa pamilya by giving them sang assistance nga nagakaigo para sa ila K5 Karen Badilla. Yes, correct K5 Ray. So may ari kita sang interview sa kay Lieutenant Colonel Solis
ano tani ka P5 no ipabati naton ang malipota nga interview sa spokesperson sang Police Regional Office 6. Unang-una, syempre ginakasubo naton ang ining hitabo no, and kung kita lang pasugtan na hindi naton gustong matabo ini nga aksidente, but considering the fact nga aksidente, so atubangon naton ang konsekwensya sang sining na natabo no. And of course, well noted naman nila sang investigator on case naton, and anytime kung ano ang magiging decision sang family, ginarespeto gid nato nina, and they could communicate directly no sa aton driver sang ambulance, and of course Regional Medical and Dental Unit 6 nato. Sir, bali may ara sang ihatag nga bulig ang PRO6 sa family, sir? For now lang taon naton, considering ang primary unit nga involved dira is yung Regional Medical and Dental Unit 6 naton. Okay, so sa subong sir, ang ining driver ga sige lang gyapon iya nga duty, sir, or ginhold siya? Ara siya no sa office ang RNDU 6 naton, and yun nga as mentioned ko, kung ano man ang magiging decision sa family, ready man na siya na tubangan. Okay, sige. Kay 5 Ray. Sige, kay 5 Karen, importante mo malang naton nga ginapangayo sa aton nga mga kapulisan nga tigabay pa nga sabton nila ang tanan nga mga galastuson dira no. Kay 5 Karen Badilla sa sining natabo sa sining 18 anyos nga estudyante. Kag ti sa pamilya, if they think nga ti need gid nila mag-file sang kaso to para sa ila no, to gain justice para sila, muna niya makapahatag sila sa justisya sa bata nila, ti right gid nila na kag kinamatarong kag 5 Karen nga mag-file sang kaso. But then again, kwaon ta man ay sentimento sang pamilya ba si willing man magpasettle kag 5 Karen? Yes, kay 5 Ray. Pero sa subong ang ining patrolman no, ang ara sa Campo Delgado kag padayon nga naga-duty according nga sa kay Lieutenant Colonel Arnold Solis kay 5 Ray. So didto gid man sana assign di bla sa PRO6? Yes, there is sa may Regional Medical and Dental Unit kay 5 Ray. Okay. Sige kay 5 Karen. Sa kagsiban pagid naton nga balita kay 5 Ray no, kahapon gindayaw ni outgoing Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang pagpanikasog naman niya sa Iloilo City Police Office o kon ICPO kay 5 Ray kay kahapon sa speech ni Mayor Treñas sa Philippine Independence Day kay 5 Ray, ginhatagan niya gid ni sang pagtamod ang pagsulod or pagpungko ni Colonel Kim Ligada bilang ICPO Director. Tisuno siya ang ginpakita gid ni Colonel Kim Ligada ang importansya bala or ang importante sa pagkampanya batok sa illegal drugs, agod nga masiguro nga safe no ang mga kabataan sa illegal drugs sa K5 Ray. Kasi kung madumduman nga sa pulo palang kabulan nga pagpungko ni Colonel Kim Ligada bilang ICPO Director naton ka K5 Ray, nagdangat niya sa masobra 157 million pesos nga balor sa illegal drugs ang na-confiscate sang aton niya nga kapulisan sa nagkalain-lain nga operations diri sa syudad ng Iloilo. Kasi ang according man diri sa kay Colonel Kim Ligada nga ang City Drug Enforcement Unit kay 5 Ray no ang may pinakadako gid nga confiscation nga amount sang drugs nga naglabot naman niya sa masobra 61 million pesos kay 5 Ray. So pamatian aton bala ang nalipot no nga pagdayaw ni Mayor Jerry Treñas sa ICPO kahapon niya sa Philippine Independence Day kay 5 Ray. Our unit has been a very outstanding outfit. Colonel Kim has made a report that since he came in as city director, more than 128 million, is that correct? 157 million worth of shabu has been confiscated. And that confiscated shabu is not in the streets, ensuring that our children are safe from drugs.
Kakifay, Kakifay Ray si Mayor Jerry Tranya sa pagdayaw sini sa performance sang ICPO sa Waay ma-reshuffling dala si Colonel Kim Ligada pag-eleksyon, no? Wala Kakifay Ray. Siya gyapon ang city director naton, no? Police city director diri sa may syudad sang Iloilo. Unlike ya sa IPPO ngati na reassign to ya si Colonel Rasalan, Bayani Rasalan, no? Ka-K5 Karen. Hambal ni isang aton ano dire online viewer, ang estudyante kuno to nga nabungguan initially kuno pharmacist ato siya sa University of San Agustin, nagakuha sang kurso nga pharmacist and taga Masbate. Pero verify mo bini karon kay K5 Karen kay tiko taga Masbate siya langan makadto kato sa Masbate gid, no? Ka K5 Karen. Sige na i-verify mo basi bala nagga-board lang balahaw. Nagga-board lang bala diri sa may syudad sang Iloilo, ka K5 Karen Badilla. Yes. May pabidabi ka-open tong K5 Masbate, manog-open pa lang tong K5 Masbate naton no? Sa aton sila mga ka K5 la. Pero ti masubo niya para sa pamilya and masakit ti para sa pamilya ngati ang bata nila ngati manuggraduar ta ni no pila na lang katuig maggraduar na ni sa pharmacist nga kurso ka K5 Karen but sad to say wait taban gani ginapangayo even si Police Lieutenant Colonel Arnold Solis gahambal ngati wayman ginapangayo ang aksidente nga ginatawag kag ti natabo na o tubangon na lang no sang patrolman nga ni sang sininga driver sang ambulance car sang PRO6 kung pananglitan nga filean sa yasang kaso sang pamilya. Ka-K5 Karen. Yeah, so amo na ang idugang naton nga i-follow up K5 Ray sa kay Patrolman Cesar Hablero, ang investigator on case no sang Traffic Enforcement Unit regarding ni sa personal details man or information sang victim K5 Ray. May may post ni siya ang utod sang victim K5 Karen 2 days ago no? Si Margaret Beatrice. Amo ni siya ang pangalan sang iya sining utod. Basi pwede naton mapakita ka K5 Paul Dihada. Ang tawag ni no, ang iya sining ang ngalan sang nabungguan amo ni siya si Margaret Beatrice Ninyalga no sa aton sining mga ka K5. We will try to research bala no sang iya sining Facebook account kung makita naton ka K5 Karen. May reference ka sang tsura na way pa. Yes, may ari kita diri ka K5 Ray ang iyang nga picture ni Margaret Beatrice ka K5 Ray. Ate basi ano ni siya gali? Basi pwede mo map-send. Oo, sige. Ano ni siya ka K5 Ray, tumandok ni siya sa Kinamaligan, Masbate City. K5 Ray. Kaya ti last 2 days ago nagpanawagan pa ni sila for financial assistance mo sa mga operation bala sang nabungguan ni. Ka K5 Paul arada i-send ko sa imo sa aton GC da. Ang picture ni Margaret. So si Margaret anyways ka K5 Karen ti ano naman yan no ay na expired naman ni si Ma'am Margaret ining pharmacist student no sa University of San Agustin and ginakasubo man naton and we extend our condolences sa pamilya no ka K5 Karen Badilla taga Masbate City no. Ang ining victim ka K5 Karen? Yes, ka K5 Ray. Taga Masbate ni siya ang victim, particular na sa may Kinamaligan ka K5 Ray. First year college sa University of San Agustin, no? Kakuha sang kurso nga pharmacist. Pharmacy or pharmacist, no? Pharmacist, yes. Ang kurso, no? Sa aton sining mga ka K5, I'm not really familiar kung ano nila da, pharmacist gid man, no? Sa aton sining mga ka K5 kita nagpanawagan pa ni ang iya sining utod nga balya, hi everyone, I am posting on behalf of my sister Margaret Beatrice Ninyalga
reaching out for help during a really difficult time. June 4, 2025, Marga, a first-year pharmacy student at the University of San Agustin, Iloilo, and also a resident of Masbate City, was critically injured after being struck by a police ambulance while she was crossing a pedestrian lane along Diversion Road, Iloilo City. Based on the official reports, it is confirmed that the police ambulance involved in the incident was not responding to an emergency at that time. Margaret has been admitted to a hospital in Iloilo and still, 2 days ago nga po siya K5 Karen, unconscious and in comatose in the intensive care unit or ICU. This is the time that the family asked for help, financial assistance sa mga friends and family, no? Ni Margaret K5 Karen Badilla. Sa aton sini nga mga kuturan, nagakuha siya sang pharmacy kurso, pharmacy student sa University of San Agustin, no? Ining biktima naton K5 Karen Badilla nga si Margaret Beatriz Ninyalga. K5 Karen. Yes, K5 Ray. So sa itingwaan tani kasi may mga numbers diri K5 Ray, tingwaan tani nga malabot ang family sa bata pa ang iya nga K5 Ray. Ang iya nga lawas slim, no? Slim siya. Do mga 5'1" flat ang iya sini nga height K5 Karen. Very young gid ang iya sini nga itsura, no? Well, amo nang hambal naton gani nga it's up to the family to file a case para at least kung ina ang makapamag-an sa ila sini nga buot kag sa ila sini balatsagon to give justice sa natabo sila sini nga bata K5 Karen Badilla, then file sila kaso no K5 Karen Badilla. Yes, K5 Ray. So sa dugang sini nga mga update, no, bantayan sa pila ka mga public affairs ang K5 News FM Iloilo. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kangay sa kampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol sa K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Salamat kay K5 Karen Badilla. Medyo nasubuan kita sa nakita nato ng picture bla sang bata kay at a very young age sa aton sini nga mga K5, no, nga ginahandom patani ni isang pamilya nga mangin pharmacist siya sa pila ka adlaw, no, sa aton sini nga mga K5 nadula because of this certain incident, no. Amo lang ng aton ginakasubuan because nga nabaluan naton nga ining ambulance car sang police naton nga ginamaneho sang isa ka patrolman ang wala man sa emerhensya, no, sa aton sini nga mga K5 wala man sang unod no nga pasyente during that time nga kinanglan gid magpadasig abi sang iya sini nga pagpadalagan and ang masubo diri because ining pharmacy student, no, nga si Margaret Beatriz ang ara iya mga K5 sa pedestrian lane, no, but silingon nagatabok siya ara siya mismo sa pedestrian lane sang mabungkuan sa aton sini mga pinalangga nga mga K5, no. Ang masubo dire sa aton sini nga mga kauturan kung sino panggahalong, no, kung kaysa mo panangga ka aksidente because sa mga mahambal naton kisa reckless bala nga driving, no, sa aton sini nga mga K5 tani amo nang napangabay naton ginambal ko na kay nga sa mga nagadala sa mga ambulance car, even though nga if you are not a uniformed personnel, you are not part of the Philippine National Police or driver ikaw sang mga hospital or mga emergency vehicle, kung wala man lang sa mga may ginadalian, hindi ta pag-abusaran ang aton sining layi, no, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati kay basi dira pa ang aksidente nga ginatawag. Maintindihan naton tani quite somehow, no, sa aton sini nga mga K5 kung ang
ang pagdala sang ambulance vehicle nga nagadali-dali tong patrolman nga to sa aton sini nga mga ka-K5 kung may pasyente sa sulod, no? Quite sa mawantindihan naton nga ti dasig ang iya sini nga pagpadalagan because there is a certain emergency, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 dapat ya nga atipanon. Pero ti kay wala sa aton sini nga mga ka-K5, no? Wala kaya sang ginaemerhensahan, no? Sa aton sini nga mga kuturan gabay pa nga ti kung makapamag-an sang buot para sa pamilya nga mag-file isang kaso sa patrolman nga ini nga wala man gin pangalanan sang PRO6 sa aton sini nga mga ka-K5, pailan nyo na lang kaso, no? Kag sa PNP, whether ma-file kaso ang pamilya o kung hindi man, sabtan nyo tanan nga galastuson. No? Nasubukan ko ni magkalantaw ni nga 2 days ago gali nagpangayo pa ni financial assistance ang pamilya. Sa aton sini nga mga ka-K5 but silingon kulabos ang bulig nga nakuha sa PRO6 sa aton sini nga mga ka-K5. Di mo uya man tagamay da sa pamilya sa mauya-uya man tagamay sa pamilya sina sa aton sini nga mga ka-K5, no? Sa aton sini nga mga kuturan amo ni natabo sa pharmacy student kani. Sa aton sini nga mga ka-K5 nga soon to become a pharmacist. Sa aton sini nga mga ka-K5. Sa aton sini nga mga kuturan. But then, her dreams sa aton sini nga mga ka-K5 got down because of this incident. No? Sa aton sini nga mga ka-K5. Kaluoy lang, no? Bata pa at the very young age, 18-year-old mga ka-K5. Sa aton sini nga mga kuturan, mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Sige, sa aton sini nga mga ka-K5, nagka-standby ang aton sini K5 Western Visayas. Ang Antique sang Media Excellence Award sang University of Antique Communication Society. Yes! Kung sang nagligad nga Webes, no? Ti grabe ning taga Antique, mga ka-K5 diri sa Negros Occidental, ibalita ko sa inyo, gayum-yuhom taga Antique ba? Best commentator Arjan Dilcoro. Best Male and Female News Presenter Eileen Magbanwan Reynard Apostol. Best Field Reporter Jimmy Gregorio. Best News Program Balitang K5 sa umaga. Grabe ba? Best News Program Balitang K5 sa umaga. Best Commentary Program Foro de los Pueblos. Best Entertainment Program Pinanid sang Gugma. Best Station ID K5 News FM Philippines. Best Live Coverage Tutok Politika 2025. Best Personality K5 ni Nilmar kag K5 ni Storm na Palingga. Sobra na niyaw. Oh, by the way, sa iban pa rin mga balita naton diri ka K5 sa kadamo sang populasyon sa Pilipinas, mas nagadamo man ang populasyon sang mga ido kag kuring diri sa amon sa Bacolod. Bangod sini, 1,000 ka kuring kag ido kon sa kinaraya pa kote kag ano ni kote gid man sa ruwas guro. Ayam. Oh. Ang target na pagkapunon. Basti gusto nyo man magpakapon, kay damo na tao ang Pilipinas, diri mga kuring kag ido ana yung mga kapunon dia, no? Sang Bacolod City Veterinary Office. Amo lang na, balik sa imo, Sir Michael. Tama na si Robert, no, nga makontrol ang populasyon sang ido kay kadamo nga daan na aksidente bangod lang sa ido, no. Anyway, congratulations sa Antique, balikan ta karon si Antique diretsuhan tang Iloilo. Ara na si Sir Ray. Sir Ray, good morning. Mayong sige. Sir Ray, good morning. Yes. Welcome. Mayong aga din sa aton sini nga mga K5 Western Visayas. So naga-feedback ka nga kon sini nga audio ka K5 Paul nagabalik. Kamusta nga kon sini nga sulod ka K5 Michael? Kampiyon sir AM, gwapo na, 5x5. Sige. Hindi ta ka mo makita subong dire, wala ko sa monitor sa mga gwapuhon yung mga tsura. But then isa lang mambal ko dira ko may award ng Antique, Best in Monkey Business, si K5 Babes Gantalaw dira sa Bacolod. Sa dugang naton siya nga mga balita diri sa K5 Western Visayas, sa K5 Western Visayas sa syudad sang Iloilo. Na medyo na late ko gamay ko na mitan ko magkomentaryo bala. Nabungguan ining June 4, nabungguan ining 18-year-old nga estudyante nga nagakuha sang kurso nga pharmacy sa may University of San Agustin. Ang pangalan sining biktima amo si Margaret Beatriz Ninyalga, taga Masbate City ni, no?
kag naga-board lang diri sa may syudad sa Iloilo. Nagtabok ini sa pedestrian lane, June 4, nabungguan ini siya sang ambulance car sang Police Regional Office 6 sang PNP, no? Kag ang nagadala sang ambulance car, isa ka patrolman nga pulis nga later on, based on the investigation, naibaluan nga wala malang gali sang emerhensya during that time because wala man lang sang pasyente nga unod ang ambulance car. It's just that nga madasig lang gid ang pagpadalagan sang ambulance car, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. So unfortunately, after more than a week of being confined sa hospital, ining biktima nga si Margaret Beatriz Ninyalga sa aton sini nga mga ka-K5, no? After na-confine sa ICU kag na comatose kahapon nga adlaw June 11 rather na mga ka-K5 ginbawian ini sang kabuhi, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 Western Visayas. So ang pamilya nagasik sang hustisya and ang aton nang dire sa Philippine National Police, partikular na sa Police Regional Office 6 nga tagaan sang assistance tanan nga galastuson sang pamilya. Humalin sa ospital, pagkadto sa pagpalubong, pagkadto sa pagtransport sang bangkay sang biktima dito pabalik sa Masbate City, no? Kay masubok kag masakit ni sa pamilya K5 Western Visayas nga nadula ang handom nila para sila sining nga bata nga mangin isa ka pharmacy because lang sa sining aksidente nga natabo. So do damo subong naga-komentar ka nagapakabalaot sa sining patrolman sa driver sang ambulance car sang PRO6 ngambal nila kung tani wala man lang sang emerhensya bisan ambulance car pang ginabitbit mo tani hindi ka magpa-dasig kag mag-reckless driving mga ka-K5 Western Visayas. So masubo ni kay bangod nga ti abre klase na sa June 6 or shall we say ga-ongoing ang klase sang mga college sa diri sa syudad sa Iloilo. So amo paning natabo sa aton sining mga ka-K5 sa kay Margaret Beatriz Ninyalga, 18-year-old, estudyante sa University of San Agustin, pharmacy student, first year college, mga ka-K5 nga taga Masbate City, no? Kung sa diin ginbawian gid siyang kabuhi after siyang pila ka semana nga gin-confine ini sa hospital. Amo na mga balita naton diri sa may syudad sa Iloilo, K5 Western Visayas. Damo salamat Sir EM. Ang mangkot lang da kun mapagawa naman sa show cause order ang LTO. Okay, amo nang ginahimo nila din sa amo kami aksidente may show cause dayon sa mga driver. Kung may lisensya man ang pulis. Damo salamat Sir EM, no. Diretso na to ng Rojas, no. Sir Julex, kumusta mga balita da sa syudad sang Rojas? Balita diri sa amon sa syudad sa Rasca probinsya sa Ancapi. Speaking of vehicular accident, diri na lang kumabalita. Sugpon ko to kay Sir EM Ray. Mga nabalhag nga aksidente diri sa amon sa Capiz humalin Enero tubtob Hunyo 11 nagdangat na sa 687. 396 diri ang ginakabig nga reckless imprudence resulting damage to property. Ang naglapot naman sa 274 para sa reckless imprudence resulting in physical injury. Kag 17 ang reckless imprudence resulting in homicide. Kusilingon, 17 gid ang fatality sa sining 687 ka mga aksidente nga nagluntad diri sa amon sa probinsya sa Capiz. Kag bulan sang Marso, Mayo ang may pinakamadamo nga aksidente. Kinasundan sang Enero, Abril, Pebrero kag bulan sang Hunyo. Ginakangawaan ni karon sang amon man diri karon nga kapulisan kay nagtaas ginapahayag nga kapin 15% ang gin-increase sa datos sa vehicular accident diri sa probinsya sang Capiz kumparar sa nakaligad nga tuig sa kapareho nga period o kon panahon. Amoning balita diri sa amon Sir Michael, balik sa imo. Damo salamat Sir Jolitz. Also gid subong ang mga vehicular accident, damo gid man aksidente bisan diri sa amon sa Aklan. Kuhaon tabi kag balikan tag Antique para sa kampiyon nila nga mga balita subong kag ginapauna ko nga danang panginbulan. Congratulations sa Antique. Congratulations. Thank you so much K5 Western Visayas.
Bagkat lang dyan natin bugal dyan sa Antique, kundi bugal natin tanan sa K5 News FM Philippines. Labi rin sa pagpamuno kang atin Chief Executive Officer Dr. Ramil Itangkoy. Pero balita naman anay dyan sa Antique, maluwasa na bato naman kapon nga pagkilala halin sa University of Antique. Padayon dyan ang kampanya kang Department of Education Division of Antique at uhoy sa dyang HIV kag teenage pregnancy. So may mga ginapatigayon sanda K5 Western Visayas nga mga pagtinipon-tipon sa mga eskwelahan nga may mga resource speaker bala kag mga private NGO partners agad nga mag-edukar sa mga estudyante. Diyaman matapos nga ti ginakabalakan ang diyang pagduging kang kaso kang HIV sa pungsod. Sabay naman banwa kang mga empleyado kang provincial government, ang mga empleyado man kang nagligad nga adlaw nagpatigayon or nag-avail kang diyang free and confidential testing kang HIV K5 Western Visayas. Isa prabuton ganing Sabado kag Domingo ang team halin sa Provincial Hospital or sa Angel Salazar Memorial General Hospital kag sa Provincial Health Office magapatigayon man kang free HIV testing sa mga LGBTQ plus nga mga community sa may Igbarawan patungon. Samtang sa dugang namon nga mga balita, ang Antiques bird bala nga ginatawag o kon ang dulungan bird or in English ang rufous-headed hornbill, kahapon may nakita nga isara ka dulungan nga pispis sa may bahin kang Tibiao nga tamaan kahagop, no? Gindakop ja kang isara ka concerned citizen kag turnover sa kapulisan dito sa may banwa kang Tibiao timan-an naton K5 Western Visayas. Ang dulungan is an endemic species ridya sa isla kang Panay kag Negros Occidental. Kauna may sa Panay pa kag sa Negros kag Guimaras, pero sa tulad wara ren sa may Guimaras totally critically endangered nga ginakabig ang diyang dulungan nga pispis. So that is why nagapanawagan man ang aton nga mga otoridad, ang DNR, and at the same time ang pira ka mga NGOs concerning sa diyang dulungan bird nga tihalungan ang diyang pispis. Amurang pinaka mga balita sa Antique, balik kanimo Sir Michael. Salamat Antique sa kampiyon nga mga balita, no? Diretso kita rin sa Banos ang Kalibo kung sa bilog ng probinsya Aklan sa mga dugan naton nga mga balitaan. Dunduman yung report ko bala nga daw free sila nga nagpangatag sang sabon and then sukton kadayon. Gin-upload sang isa ka babaye and then nagbalik ang lalaki nga nakita dito sa CCTV nga nagpangatag sang sabon. Kaya nagapakuno-kuno ka nagpamangkot siya nga magparintihan ay pagali man ang asawa naton, tatagaan niya sabon, sukton niya dayon, no? So gin-upload siya sa Facebook, naging balikan niya ang nag-upload niya, naghambal siyang pwede lang i-delete lang kuno ang gin-upload niya kay nagapakilala sila nga lihitin mo ang ila business, no? Nagpakita pa sa DTI certificate kag ID kag kung sa din gani nagpangayo man sang pasensya ang nasambitan nga nag-upload apang sanggin askan sang K5 News team ang iya certificate wala sang nagagawa nga rehistrado sila sa DTI mga ka-K5. Kag wala man ara man ang ngalan niya sa ID pero wala isang nagagawa nga kung sa diin siya nakarehistro mga ka-K5, no? Sa subong ay ginapanawagan lang nga dapat maghalong gid kita tanan, especially sa mga hindi naton kilala nga nagapakilala nga mga lehitimo nga mga negosyante. Tagdugan naton nga mga balita, isa man ka Panimalay ang ginserbihan sa search warrant kahapon kung sa diin gani ang Panimalay. Ang tag-iya mo ni ang suspect nga si Camilo Sinag, 65 years old, na recover sa iya ang 38 caliber revolver mga ka-K5 na tubo ini dira sa Banosang Nabas, no? Kag hugot man nga nagpamalibad ang suspect nga iya ang nasambitan nga armas lutang mga ka-K5 sa subong magapangatubang sa Republic Act 10591 o kung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act mga ka-K5. Kag sa katapusan naton nga mga balita, ang Aklan Provincial Police Office preparado na sa pagbukas ng klase, no? Para masiguro ang safety sa mga estudyante. Amuning pagpahayag sang aton Aklan Provincial Police Office sa interview sa iya, magapatigayon sang police visibility sa mga eskwelahan kag mga foot patrol kag maga-deploy sang mga pulis nga magaman man sang aton traffic mga ka-K5. Kag dugang pag inyong mga balita na lang, may paghiwaton subong nga boxing tournament, preparasyon man sang LGU Kalibo sa preparasyon sa pag selebrasyon sang San Juan
di Bautista nga kapiestahan mga ka-K5. Sige, wala na ta oras. Hindi na ako na igbalik sa inyo. Congratulations anyway, Antique, sa liwat. Congratulations kag sa bilog ng K5 Philippines. Sir Ray, sa Lunes naman, Sir Jules kag Sir Bacolod, Sir Pacardo. Alright, congrats kid Antique team. Oras mga ka-K5, 5:55 na sa aga sa aton sa pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo, balitang K5 sa umaga. Sa gihapon kaupo ninyo ka K5 Ray Espea umalay ginatamyo naton sa mayong agagid si Kagawad Luwing dira sa may Barangay Rumbang, Pototan, Iloilo, kagang iya sini best friend nga balya ang totoy kuno nga butod pero ang iya best friend daw totoy nga balantikon. Kagawad Luwing sang imo sini nga best friend nga daw totoy nga balantikon ni kamusta haman da? Oras mga ka-K5, 5:56 na sa aton sini nga pagpangalagad. Salamat din sa pagupod ninyo subong aga sa adlaw sang Biyernes, no? Halong kita tanan. Thanks God it's Friday. Sa aton sini nga pagpangalagad, gabay pa nga manami ang inyo sini nga adlaw, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 and halong gid permi, no? Sa aton sini nga mga kuturan. Mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili. Sir Ricky Boy Poras, good morning. Kapapatid ko Sir Ricky Boy Poras. Ayun nga gagawin sa aton sini nga mga ka-K5. Kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang Ma'am Nim Patahala and Sir Remisio Tahala dira sa may Uton, Iloilo. Pamatigid always sa balitang K5 sa umaga. Sa inyo kinaanda ng inyo alagad sa tagsa kaaga ang inyo abyan ka K5 Ray Espeha Umalay. Kita ay kita sa sunod nga semana, same time, same station. Dili lang sa balitang K5 sa umaga, mga ka K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, ini ang K5 News FM nagapabilin sa mga tinaga nga nagasiling. The voice of the people is the voice of God. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.